Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:35. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ikapitong adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2021. Liwat kita nga mag-ainop na nayo po ng mga report sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon nga nagapamati na sa sining udto, while ang iban pa nga mga talakayan naton diri sa balita naton sa mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag sa mga kabarangayan kag kapurukan nga nagapamati diri sa aton sining palatuntunan basi matingala kamo nga off-air kita sining mga inoras kay may gamay lang ang ginhikot sa transmitter. Karon dugay-dugaya basi makabalik man hingagaw ang aton sining pagpangalagad sa on air, no, pero sa Facebook Live sige ang aton sining pagdala sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, no. Facebook Live lang kita anay sa sining mga inoras mga kaaksyon. Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta sa kaprobinsyanan sa kasudaran kag mga kabanuhanan diri sa probinsya sa Negros Occidental kag sa Oriental side man. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inopdanay. Tubtob kita sa Tacna Launa Imedia. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Kag kalakip man nga ginatamyaw nato ng ato sini nga mga kaaksyon sa isla sang Panay, sa mga kaaksyon naton from Guimaras sa Iloilo, Iloilo City, kalakip man sa Rojas Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag sa sini nga udto mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, samtang ragat chibog ng halos kalabanan, nakapanyaga na ang halos kalabanan, ang iban way pagidmana kay Sabado kuno mo mapa-banjing sila hanay, no? Sige, sa kinanda na ko ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial, mangin kaupod ta dugay-dugay si Aksyon na Brian Morden. Ini may kang tanan sa local government unit sang Banwa sang La Castellana nagdonar sang lote para sa PNP, lakip na ang patrol kag motorsiklo. Kag kalakip man na PDRRMO or Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nakabaton sang isa ka donasyon nga ambulansya. Mayon kay dugang ni nga magkapangalagad sa taga-probinsya sang Negros Occidental ang adisyonal nga kagamitan sang PDRRMO. Samtang sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Art Tayhopon ini may kang tanan sa Task Force Disiplina aminado nga mayara sa gihapon sa mga Bacolodnon nga nagapasaway angot sa ginapatuman nga health protocol. Kag kalakip man City Vice Mayor Elcid Familiaran dismayado sa regulasyon nga nagatugot sa mga government apor nga makabiyahe nga wala sang gina-require nga RT-PCR test. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, ini may kang tanan sa kapulisan sang Police Station 2. Hindi pa sigurado kung may angot sa droga ang kamatayon sang isa ka persona nga nasapuan kahapon sang kagahon sa reclamation area, Barangay 2 sining syudad sa Bacolod. Ang biktima to taga Silay City, mga kaaksyon. No? Aton hibaloon karon dugay-dugay. Samtang sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, Regional Oversight Committee, liwat nga nag-postpone o na-postpone sa ikaduwang nga tion. Kag PDEA, liwat nga nakadismantol sang drug den diri sa probinsya sang Negros Occidental, mga kaaksyon. No? Kag sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, update sining isa ka aksidente nga nagluntad kagabi mga pasado las 7 dira sa area sang Dakbanwa sang Silay. Maki-update kita kay ang isa to ka persona nga babae, gabusong kuno to siya, mga 2 months old, patay ini sa aksidente, plus ang pinaka-latest nga development sang sining duwa pa ka mga lalaki nga ginadala kagabi sa ospital. Hibaloon ta ina upod sa kay Aksyon Alvin Graba. Kag plus maki-update kita sining sitwasyon sa mga sang soldado nga na-inkwentro to naka-inkwentro sa mga katapos ang NPA
nakaligad nga adlaw sa banwa sang Binalbagan ining miyembro sang 94th IB nga napilasan kay isa ka sibilyan luwas na kuno ini sa katalagman. Kag kalakip man sa syudad sang Cadiz, sigabalita ni Aksyon Roger Goti binimay kang tanan sa nagbisikleta pilason matapos mabungguan sini sang isa kamay diferensya nga sa panghuna-huna nga hinali lang nagtabok sa dalan kuno ti nabungguan siya mga kaaksyon naton hibaloon na karon sa kay Aksyon Roger Goti. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili lamang madugay mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta pag likes lang kag share sa aton sining programa kay tingwan ta na karon nga mabasa ang kutob sa mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa kapagi sa Aksyon BBB mga kaaksyon sa aksyonradiobacolod.com.ph kag sa mga website naton nga yara na kamo nagka-monitor by aksyonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Sabado, August 7, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 26 kag 36. Liwat resulta 26-36. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige samtang nagachibog na kamo sang inyo pala niya gahon sa sining udto ang iban gahimos pamana. May lang pagpamati kay Miles Marter. Thank you so much Miles Marter. Kag kay Juliet Cabrestante. May lang pagpamati listening from La Carlota City. Juliet Cabrestante and Ira Feliciano Aribalo Joso. No? May lang pagpamati. Happy anniversary ko no. Happy 52nd anniversary sa ARB, sa ARB. Now, watching here in La Carlota, shout out lang to all family Joso. Shout out man sa Purok San Roque, Barangay Tangob, Bacolod City. Kay Emily Hindrala, Melchorita Ferrer, Johnson Pentalotayco, sa kay Pelton Lipora, Miles Martera, sa Jelord Shiendo Humaway. Thank you, Gid Jelord. No? Kay Sarah Jane Bigasa, thank you so much, Sarah Jane Bigasa. No? Kay Sally Mission, thank you so much, Gid. No? Kag Ariel Evangelista, Dines Richard Tibor Roma, Laarni Arevalo Tombali, Christine Minies Villalobos, Limor Sorelia Lagunday, sa kay John Lawrence Kapunong, Reyka Jade Gallego, Ola Viloso, Edmar Kiletar, MG Chansing, kag Emma Barcoma Gilien. Salamat gida. Thank you gida. Mayo lang nga pagpamati. Kay Dennis Richard Tibor Roma, salamat gid. Kay Christine Minies Villalobos, si Reyka Jade Gallego. Kay Kent James Buenaventura Pitate, salamat gid, no? Kay Niepes A. Jasmine, kay Epric Mandi Oya, salamat gid, no? Premilita Bakiran, si Jeneline Riponte Cordilin, no? Jonah Flor Tinga Quijano, thank you so much gid. Armando Agravante, Wilfredo Lugatiman, April Sara, may lang pagpamati, kag kay Rhea May Salbuda Ladjo, kag Adrian Fabilion Piñaflor Tayapad, no? Tayapad. Ayos. Dagang salamat gid, no?
Armando Agravante, kay Doris Scarlett, Myrna David, kay Emily Hindrala, Joe Oconsakay, Limor Sorelia Lagunday, no? Kay John Loren Capunong, ara naman si John Lawrence Capunong, and Ula Viloso. May lang pamati, no? Jonah Tugle, Arnel Po Disamparado, Samantha Artikulo, Jessica Camilo Pahura. Kagang iban pagida. Ipadala lang mga mensahe nyo kay tinguan na karon nga basahon mga kaaksyon. No? Sige, daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:54 ng aton oras, 11:54 na mga kaaksyon. No?
Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid, no? Kadang masunod nga balita nga inyo mabatian, builog nga ginadulong sa inyo sa Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:55 na nga tunuras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba. Mapapatrol kita ini may kang tanan sa Regional Oversight Committee. Liwat nga na-postpone sa ikaduha nga tion. Nga na-postpone ni man. Kag TPD liwat nga na kadismantol sang drug din. Ato ni Balaon, we have Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Proceed. Wa pa. Nadula siya. Daligid lang, Aksyon Alvin. Ay, wala siguro to monitor Aksyon Alvin. Sige, daligid lang, no? Kaya tawagan ka lang da Aksyon Alvin. Karon dugay-dugay gali ang aton sining SAP sa ERB. SAP sa ERB. Ang aton sining SAP anniversary sa ERB. Karon dugay-dugay, madraw kita isa naman ka winner para sa sining adlaw mga kaaksyon sa sulit ang papremyo sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sino naman ay mga palaron sini nga makabaton sang 500 pesos mga kaaksyon. No? Sige, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang atunuras, 11:56 na mga kaaksyon. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin, good morning. Okay. Dula ko. Ara na. Proceed na. Aksyon na, Rex. Kumusta ako niya communication? Okay na, okay lang. Sa palabuton mo, okay lang. Aksyon Alvin? Way siguro, sa telepono kan lang agi, Aksyon Alvin. Sabta na lang dangi mo sining cellphone kayo lang alang sa aton sining on air ho. Sa mga kaaksyon ta, nga nagpamati bla baya on air, hindi kita na mabatian, no? Baya Facebook lang kita, anay mga kaaksyon. Sige, kantuan ta na si Aksyon Alvin Graba sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Hindi sa bation kuno. Way sa monitor Aksyon Alvin, Aksyon Oliver sa cellphone niya. Aksyon Alvin. Daligid lang ha kay gina-check tanay kung mabatian kita. Aksyon Alvin. Yes, Aksyon na, Rex. Sa ikaduhang tion, liwat naman nga na postpone gid, no? Ika-30 nga Regional Oversight Committee. Subong Aksyon na, Rex. Kamusta? Okay na ang signal mo. Mayo pa sa palabuton mo. Ay, abaw, salamat gid kay anyway, Aksyon na, Rex. Ang Regional Oversight Committee, liwat na naman na postpone sa ikaduhang tion. After nga sa sining naibaluan man o kung ginpahayag diri ni PBA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga bangod man sa sitwasyon karon ang Iloilo yara sa ECQ
and gina-maintain man ang health protocol. Mo ni isa sa mga napospon aksyon Alvin sa ikaduhang tinion. Yes, action arrest. Tungod na status ang Iloilo naka-SQ. Oo, amo na action arrest ang ECQ. Amo na siya ang rason kay ang ECQ sa Iloilo. Plus, ari pa kitang rason. Medyo maurubukat man nga rason action arrest. Kasi ang kandidato 36 probinsya that includes Bacolod. Okay. Oo, ang natabo diri action arrest out of 36 kay base sa on-site deliberation sa mga katapo sa Philippine Drug Enforcement Unit na sila mismo lingkatuan nila ang lugar sa mga barangay nga nag-apply for barangay drug clearing program. Asusta kay sila mismo nakadiscover may ara pa presensya sa drug pusher. May presensya pa sa din nga area na wala niya din specify action na kundi ini nga mga area pero tulo sa iya out of 36 action recs kagbase sa ila siya pagpangusista asusta kay nakapasar na pulo nakapasar ang nakapasar sa on-site deliberation sa mga katapo sa PDEA na pulo gid lamang action recs. Uy, sa 30 City? Sa 30 City na pulo lang. Ang lain pag ito sa iya, kung ining napulo nga nakapasar, isalang abi sa Regional Oversight Committee, ang matabo pagidiriya, may posibilidad yung madagdag pagid ining kandidato nga napulo. May mabuhin pagid? Mabuhinan pagid ni. Tungod sa presensya sang drug pushers or illegal drugs area? Yes, sir. Amo na ang ginakonsidera nila diri action arrest. Amo na kay sa presensya sa mga drugs. Nagdamo pagid ang supply sang droga, no? Oo, hindi gin maagwanta kung muna iya nga San Carlos, diri sa aton sa Sierra sa Bacolod, lately 750,000 worth ng shabu. Grabe. Oo, kahapon damo man. Ang natabo diri action arrest no sa iya, nga kay komo ang inig ika-30 nga deliberation sa Regional Oversight Committee nga kung tani pagkahimuon diriya sa aton sa Negros Occidental, particular sa area sang Talisay, inigali gina-sponsoran man sang ABC sa probinsya. Ang matabo di ugaling ano to nag-sponsor sila? Ang ABC sa province. Ang Association of Barangay Captains? Yes, sir. Amo na ang nag-sponsor sa ila. Nag-sponsor ni para sa mga official kontani isang PDEA, isang DILG, o kung para sa accommodation action arrest, para sa mga official o kung mga direktor sa ROC. And it just so happen, sige ko mo dako ang gasto, sunod sa iya, problema pagit ni action arrest. That is why nga din pagkamaayo nila again sa ikaduhang ation, ipaiway ang iling deliberation. Bali, ikaduha na nino, ang primero to, ginpospon man to because ang status ang Iloilo, tapos ikaduhang tinion, ginpospon man, bangod nga hindi man klaro ang out of 10 nga mga lugar diri sa Western Visayas. Grabe, no? Sinong ka-submit ni sang mga listahan ni Silao? Pero sinong nagapasa ni ang concern nga barangay kapitan or mayor sang lugar? May nag-exister. Kay dumdum nila guro pag submit nila to largahan lang sang PDEA dayon pero ti may yara pagyapon nga naga-check sina kung ano ka matuod na nga wala na sang drug sa area ning gin-recommend for
kuan para clear bala, drug cleared barangays. Mga bingkatuan sa ideya sa ilang sining nga mga investigador man dakpan ni hara paghihapon aksyon na arrest. Aryo ang Gina-report ko lang anay si Tatay Waning Bagyo bla, Tatay Waning nakasulod na sa Parha. Ay nakasulod na si Tatay Waning. Oh. Pero under observation pa man siya. Oo, kabay pa nga hindi Masablagan bla bagag mabasang imo nga dila. Mapudlay na yan. Hindi lang mabasa ang mabasa lang ang gawad. Hindi lang ang dila. Sige. Matiad kami ang Regional Oversight Committee. Dako na nung palayag sang PD yan Ari ang PD head nga si Nicolas Gomez. Kaya may schedule man tanita sa aton ROC deliberation this coming August 10. Kaya lang na-cancel naman niya for the second time around. In-cancel naman natin ang aton deliberation this coming August. Ang rason natin, primero, siyempre, bigan man sa Iloilo City aton kuan, may speaker border control. Ang aton barangay sir na sa aton validation, out of 36 barangays na applicants natin sir, pulo lang ang pwede mag-qualify sa aton deliberation. Inang napulo, ako pag inamahagi pa nasa sa deliberation sa ROC, so may posible pag may mabagsak sina ang napulo. So nakita natin jutay lang ang barangays naman na pwede ma-declare. Because sa mga ganito may mga personalities na dapat pag natin nahatagan, i-address pag natin. Tapos ang deliberation natin sir sa Negros, sponsored ina siya sa provincial government through Liga ng mga Barangay. So bagan kapuan man nga kada sa gasto sa deliberation tapos amo lang na barangay, that is why na decision na lang na i-move na lang natin sa later date. Action Rex, mahulat lang kita kung saan no? Hulat-hulaton talang action na Rex, no? But anyway, sa dugang pagkinaton nga balita. Pero why pa sila sang petsa kung saan no? Italana ning oversight committee ni? Yes, action na Rex, way pagidya sa sang natalana kung saan o before pa man guro magtapos ning August. August. Yes, ang August guro. Oo, posible. Kaya magadepende man action na Rex kung Mayo na ang tempo, kada of course, hindi na sa medyo pwede na makabiyahe abi ang iban yung mga opisyal kang PDEA, DILG kada iban pa. And that would be the time na posible dara na madayon ang Regional Oversight Committee Action na Rex. Sa dugang paginaton nga balita Action na Rex, diri naman sa area o kung sa probinsya sang Negros Occidental, diri kay Nicolas Gomez, dako gidya ang nabulig sa barangay drug clearing program after nga ining mga drug users sila mismo nagakumpisar o rather nagahambal nga sa sining nga lugar sa San Carlos may pila ka mga drug den. Sa Kabangsalan may pila ka mga drug den sa Diris Bacolod, amo ni ang mga drug den. In short action na Rex tulo din kay Nicolas Gomez ang nanging papel man sa mga drug surrendering nga sila mismong nagatudlo. Kaduwa na to ka mga drug den sa San Carlos tong gindismantol? Oo. Before pa man mag-end ang ining week nga ini Action Alvin? Correct action na Rex, you may remember, Barangay 5 sa San Carlos. Barangay 5? Barangay 6. Kag nagligad lang adlaw, ang Barangay 1 sa Ciudad San Carlos, may ara man nga drug den nga dismantol. Inaya paagi sa bulig sang mga drug users of course nga nangin na customer sang kini nga drug den action na Rex. Now, dugang pagidiri ni Gomez nga hindi igid lamang din sa San Carlos, kundi ang mga component city o kung mga urban area action Rex like Kabangkalan, if you will remember, takdo man to ka-drug din ang na-dismantle plus ang diri sa Ciudad ng Bacolod. Now, sunod sa iya, hindi lang dira sa takdo ka mga urban city, kundi may ara mga suburbs, iban pa action Rex nga mga banwa nga ginapadalman Manila nga posible ila i-strike. Again, pahanumdom sa mga drug den maintainer, wala
kumpiyansa, wala bail bond, based ang drug den maintainer, nga manaw sa tion inisa ang madakpan, kag din sila ang magamulta action reps sang balor 500,000 up to 10 million pesos nga multa para sa mga drug den maintainer. Pari ang balik nga pahayag ni Nicolas Gomez. The other day, sir, no, ang aton Regional Special Enforcement Team nakadismantle naman sila sa drug den mismo sa San Carlos kag may 8 sila nga takbo, sir. Amo gani ini barangay tag-hearing program, sir. Kapag consider naman siya na most effective platform, tapos siya ang ginakonsider na whole of nation approach na para masolba dato ang problema. So parte sila yung barangay tag-hearing program, amo ni siya ang gina-address nato ang problema sa aton mga user. So ang iniging mga drug din amo mag-cater sa aton mga users. So that is why kung may mga users kita nga wala gin mag-surrender, wala gin magpago, so ang ginahimo naton gina-concentrate tani nga mga drug pins na ini para tong madismantle ni so wala na imong pagtuan ni aton mga kautoran bala nga hindi ko pag-untat sa ila bisyo gid sa droga, sir. In fact, ito gani sa Kabangkalas yung 3 ka drug pins in one operations ano kuha nato dito last June. Ginhimo nga nato operation plan diri sa Bacolod may araman din mga drug pins, sir. Amo nang ginataro naton subong ang mga urban areas nga damo ang mga drug pens kag ipang dispanton nato ni para gan ma-discard maghatag kita mensahe kinaton nga kautoran nga sa bisyo nga kinahanglan din sila mag-untat sa bisyo nga mag-surrender na. Ano nga kaso ang pag-autobangon sa drug den maintainers? May kaso siya sir nga section 6 kaya mo na siya ang kaso niya maintaining a drug den tapos section 5 baligya kay usually ang magani ang sila mga maintainer sila man ang ginabagsakan sila mga retailer sila so dira naga-retail sining droga. So section 5 para sa pagbaligya, section 6 para sa pag-maintainer sa drug den. Tapos may ara mo makuha sa mga droga, section 11, tapos may section 12 na siya para sa mga piling nakuha dira sa nga ara dira mismo sa drug den ginakasuhan naton, sir, section 7 visiting a drug den. Pero ang drug den maintainer ano ni non-bail recommended ni sir? Yes, sir. Non-bail po ni siya ang drug den maintainer. Life imprisonment ni siya. Tapos may fine ni siya nga 500,000 to 10 million. Aksyon na Rex, kapain din lamang inisang pahayag ni PDEA Head Nicolas Gomez. Report sa Paprol, ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol. Sige, salamat gid Aksyon Alvin Graba. Ang ining balita ni Aksyon Alvin Graba ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Aksyon kabayunta nga mangin madinalagon kita for gold. Carlo paalam, no? Magahampang dugay-dugay sa iya sining nga kwan sa patag sang boxing, no? Kontrato Great Britain. Mga kaksyon, isa man ka kampyoning nga boksingero sa Great Britain, mga kaksyon, no? Karon dugay-dugay rubantayan dre ang sambuha ni Carlo Paalam, mga kaaksyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:13 na nga tunuras daligid lang kay madro kita, no, sa aton sining tagdaog sang SAP anniversary sa ARB, mga kaaksyon. Manghatag kami 500 pesos sa aton sining winner sa sining udto. SAP anniversary
anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag drang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot-tukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos, sige, ari na nga to sining winner ho sang SAP anniversary sa ARB, no? Taga DSB, no? Ang nagabot diri ay 40. Sige, hello, mayong udto si Action Rex niya sa Action Radio. Mayong udto. Mayong udto, sino nilihog? Jocelyn Incamina, sir. Jocelyn Escamina. Incamina, sir. Incamina. Pila edad mo? 25, sir. 25, no? Taga Barangay Bunga. Yes, sir. Don Salvador Benedicto. Ayos. Anong nabatyagan mo, subong? Malipayon, sir. Malipayon nga daw medyo na kulbaan man, no? Kaya kung masabat mo ba lang, kag makahatag ka sang palamagutano na tondre, automatic 500 pesos, no? Simple man ang pamangkot ko, ilang ko, 3 ka mga anchorman, reporters, sinong kilala, or naibaluan mo diri sa Action Radio nga nagaobra. 3 lang Si Action, Brian Mordens, Action Rex Cantong, kag Action, Wilma Sugaton. Ba, 3 gid hindi na ko magpadugay pa. Salamat gid iha. Salamat gid Inday Jocelyn Incamina sang Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Ikaw ang winner sang 500 pesos sa SAP anniversary sa ARB. Anong mahambal mo, Inday? Madamo gid ka salamat sa Action Radio Bacolod. Sa Action Radio, una sa balita, una sa Action sa basta Bacolod, Action Radio. Ba, do ma-reporter ka na ha. Sige Salamat gid ka. Congratulations ha. Thank you gid ha. Thank you gid. Bye. Salamat. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congratulations kay Jocelyn Incamina, 25 anyos, taga Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Pabuton mo lang Inday Jocelyn ang imo sining premyo nga 500 pesos mga kaaksyon, no? Congratulations kay Jocelyn Incamina. Ayos. Sige, kantuhan tanay balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag sang Task Force Disiplina ho. Aminado nga mayaragid man sa gihapon nga mga Bacolod noon nga nagapasaway angot sa ginapatuman nga health protocol. Daw kadamo gidabi mo. Daw parte galing kay ambot ko na nung sitwasyon ini. Kag Vice Mayor Elcida Familiaran dismayado sa regulasyon nga nagatugot sa mga government apor nga makabiyahe nga wala sang gina-require nga RT-PCR test. Yaring kaundan sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Correct, Action Rex, ang una ako naton ang taga Task Force Disiplina kay bisan Sabado ay niuntat ang obran ni Action Rex mo nga ginapatigayon subong, especially nga may ara sang kuan mo ginapatigayon pasubong nga registration ang Commission on Elections nga aga pa man ang iya team nag-check agad pa siguro kay damo man ang nagalilinya. Sa din ganito ang registration? Ayala? Ayala. Oo, Ayala.
amo tong reason nga sila nga at least sang natapos ng ilang natagatagan na tanan number, dito na nag-distansya naman ang team niya kay di okay naman mo, at least arigado na sila kay kung sa sunod ang sumreksara man ay mga gwardya, pila ka mga marshal nga nagabulig, agon nga ma-organize sila no kag malikaw ang pag-violate sa ginatawag na health protocol, ang social distancing, kag ang pagsuksok sa face mask kag face shield. Pero sunod rin kay action officers ang task force disiplina na si Wilfredo Taba Julingo, sila nga hindi kita malikawan, no? Ara kita gihapon ang pagpasaway sa pilang kumabakulod noon nga kung sige-sige gani kung halimbawa maguntat na temporaryo ang ila operation, halimbawa sa mga jeep action rights, kaya hindi man nila ato adlawin ng jeep aboning OA operate nila. Gani man. Kung sa ilo sila sa iban nga mga lugar, ang mga jeepney ba o sila nga naman pinasaway naman liwat ng mga jeepney. Now, kung konsentrahan naman nila mga jeepney, lain naman ang sa iba naman yung mga area, sara naman sa mga barangay, sa mga purukan, ang mga nagapinasaway. Susunod rin, sa kay Julingo, sila nga, sige ang amon sila nga pagpang-issue sa citation ticket. So, hindi naging niya masaway. Ngayon ang kapila naging pala sa next manakpan nila, nga why naging nagasunod sa nagakaigo nga health protocol kay kapin pagin subong, kasi although GCQ kita, pero tiara yapon ang heightened restriction nga muna ang ilagi na patuman. So sige-sige ni, so iya sa kay Wilfredo Taba Julingo, in fact, ang iya sininga team, bisan juta na sila po sa niya nagapaninguha, nga magkupapan nila ang ila sini nga trabaho. Yari siya sa aton nga interview. Ara man gyapon makita ka man gyapon ng ibang kakultura no nga isa ginapaloskit nilang ilamas no. May ara gid yan no, may ara pag isa nga usually pag kalabasan gid makita ta textil. Dapat magkakalupangtan naman no ang mga jeepnista, mga ilabaliers, upa naman ang ibang tato nakadaan at sa white naman no. Okay. Kwarta nga atensyon sa mga driver na makita ka nga ang ilang barriers siyado na kay ko, siyado kataan. Kaya muna no, isa-isa ka lang aksupat ang mga problema kung ano lang ato nga makita sa dalom, at least ato sila nga ginakorek ka, ginasaway ka sila. Ano na ang selection na para ni Mr. Wilfredo Taba Julingo? Now, parte sa ginapatikayon, malaw gina-implement karon nga travel guidelines, kundi ang government for Action Rex, why na sila gina-require nga mag-presentar sila pag-travel sa negative RT-PCR test result. Siling ni Vice Mayor Elcid Pagiliaran niya ba o ginagataas for may blood pressure ko na. Kay siling niya, ang latest to nga nakuha ng information ang sa Region 6 sa Iloilo, sila nga pilagit ko government apor o kung mga apor nga nag-travel, nga nag-positive sa COVID Action Rex, sila nga kabudlay ini, kung hindi siya maaktuan sa National IETF, nag mag-consider, kung gusto yata ni i-review ni siya Action Rex, nga ay naging lang exemption as part of it, ang ginahimo sa gobyerno, na paghalong, no, pagbantay, batok iya sa posibilidad na pagsulod pa din sa pagpong variant luwas sa daan nga COVID-19. Ining Delta, ang Delta, mayo lang di sa ato sa Bacolod, gido, white di iya sang recorded nga Delta, kag Negros Occidental man. Gani, correct. Di hulaton tapaning pilan to gani sa Iloilo, to kag iban nga mga probinsya, to 31 na to? 31 na to mo, gipagwas ang DOH, di ka niyo imagine Blackson Rex, kung magkamo ng sitwasyon. Kung sila nga, isa lang na, halimbawa, may career, karoon magkatuli sa aton, kaya nung tanalang, handa na kung matakpan mo lang, kung matintahan po lang COVID, hindi mo ganit-ibigita sa career. Laban eh. Kaya kung Delta na karoon, kundi tako nga dimungking para sa Bacolod City. Ang Delta, actually, ginabantayan ng mga COVID na, daway naman sila gigabantay. Pisar nga ti aramang gyapon, pero ti mas doble nga paghalong sa Delta. Yang ito, amuning magkatalagam kuno nga viruso? Gani, nagdating ko ng kaso ang Sunrex nga hindi kita magtagam sila. Kung ninali, karoon tapik sa aton, di kang magsunod kita sa Iloilo, sila nga maisik. Ano na lang tayo sa Iloilo, sa Bacolod, Bandiman?
uninali nga sa ulihi, silira na naman ang mga negosyo diri kag may mga mas istrikto pa na regulasyon. Kaya mo na siling ni Vice Mayor Shell Familiaran, nga tan i-consider man sa National IATF, although siling nga tila respeto niyang wisdom nila to, pero dapat namatian man ang tingog tani isang mga ara sa local nga mga government units kung ano ang sentimento angot sa sining pag-allow sa mga apor, government apor for that matter, nga nag-travel, nga why gina-require sang anti-PCR test negative result. Yari si Vice Mayor Elsie Familiaran. Ang isa pa ka-problema na ang government apor, exempted, amo ni Action Art, yung kasaka, ang BP ko, kay sentido, common lang nimo, nga ay exempt mo ni sila na nung islayan development ng COVID. So kung nang tao mo ng report, alin sa ilo to, daw siyam dito ka apor ang nagpasidit, kasi nga exempted ni sila iya. O galing sa LGO, wala may mahimo, kay omnibus guidelines ni. For me, dapat amendment nila. Kaya karoon mo ni unpat ang latnanay tadi. No, ano ni siya iya, si Superman, hindi ka malatnan. Wala siyang exemption. Ako nang naiya Action Arta, dapat i-address na nila kay ang mintras nga hoping wala pa ding bilta. So, mintras nga hindi mo na mamindar, sige nila nanay. Amo na Action Rex ang palayan ni Vice Mayor. Dani, dapat mansig-mansig kita tani, halong gid kita, kag hindi kita magpinagusto lang. Dahil sila nga may ng mga government na purya Superman na yung hindi Oo, hindi balatan. Ay, kabudlay na. Matyagan ko, bisan si Superman, ganit kung ay kapaguro na ba, si mapitlan pa na mo. Laban. So anyway, amo nang balantayan Taxon Rex ka mga update. No, bago lang nag-indicate si Dr. Chris Rongon na available na sa for interview. Kaya bago lang naman sila gamitin. Kaya amo nang ina-follow up na itong 14 malang mga employees. Oo, itong sa PIO to? Sa PIO, kung kumusta ito kag bala ang ilas. Under ni sa kay Dane? Ha? Under ni kay Dane? Oo, sa yan under. Pero siya yaway malakip das 14. Wala man siya kasapat. Why man sa mga confirm. Basi si Dr. Chris, so ikaw makakonfirm sa atin eh. Okay. Pero why pa siya kasapat. Daw mga 20 lang kabilog out of 20 daw 14 gid anom lang way matapikan sila da. Gani. Pero way dapat nga kabalakan ng kwan sini kay bakunado na ni sila mo asymptomatic actually hindi na batsyag nila. Mas paborable man sa mga may nabakunahan na kontra sa wala bakuna bla. Gani man, amo na siya. Amo na ang isa ka balantayan tagin Action Rex nga. Siling nga ni Vice Elsie niya nagpakita nga lain lida kung may bakuna ka. Kasi sa matapikan ka, asymptomatic kay Action Rex. Kaya may depensa ka sa imo lawas. Dogan update karon ang Dr. Chris Rongon sa Action Reports afternoon edition. Ang ka-action nyo, Action Art may grupo na sa balita o sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Art ihupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time las 12:27 na nga oras. Balik na ta sa ato siling on-air program, no? Ari na ta sa kahanginan mga kaaksyon kag sa aton siling Facebook Live nga nagatutok kamo sa siling pagpangalagad ta. Ayos? Sige, kadtuan ta na si Action na Brian Morden, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? LGU sang La Castellana nagdonar sang lote sa PNP. Lakip ng patrol kag motorsiklo mga kaaksyon kag PDRRMO nagakabaton sang isa ka donasyon nga ambulance. Isa ning mayong balita ni yaring report ni Action na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. Sa detalye Action Brian. Yes, Action Rex, ano, ang baligid lang sa ako ng titor ng Resto. Gakuan ka pataguro sa ibo monitor ay liso-liso kay okay na ta. Ari na ta, balik na ta sa kanginan, subong Oo,
Ara na, may Action Rex. Oh. Lain ang monitor ko, lain ang sa cellphone ko, no? Okay. Sa Dili monitor na ako mo kayo, puro, no? okay na na. Oo, dili lang ko buro sa Action Rex, okay na di subong. Oh, sige, okay na dia. Plastar, larga. Tingala ko to delay isang pila ka segundos ba. Anyway, Action Rex, nagligad nga adlaw, nagpatigayon sang signing iya sang deed of donation ang La Castillana Local Government Unit sa pagpanguna mismo ni Mayor Romayla Nicor Manggilimutan nga ini siya ang ang LGU nagdonar sang 1,000 square meter nga lote Action Rex sa katapos ang Philippine National Police agon patindugan sang PNP standard na gidya nga police station sa Banwa sang La Castillana. Sunod diri sa kay Manggilimutan, ining lote nga ini gin-donate man ini sa mga pamilya Gonzaga dira sa LGU kag amin pag gin-donate niya sa PNP para may ara sang nasambit iya nga police station. Kadungan sa nasambit iya nga donation or signing of deed of donation turn over man ni Nicor Romayla Manggilimutan ang isa ka bagbo kag nagainaw-inaw nga motor o kon police patrol car nila. May isa pa gid ka unmarked vehicle nga bag-o man duha na plus ang daan nga patrol sang police nga ginpabag-o niya ginparehab niya. So bali tatlo tanan ka mga vehicles ang ginpang turn over ni Manggilimutan sa PNP. Kag dugang pagidiri duha ka motorsiklo nga bag-o gid kag isa ka daan nga ginpabag-o ngaman Action Rex. Suno kay Manggilimutan dugang na nga handom nga makaagom sang standard nga police station ala Castillana olo adjacent lang ini dira sa ila sini nga proper kag nagalao ini siya nga mapatindugan ini galayon sang PNP sa nasambit iyang lugar. Ang PNP da subong stations nila nga lapit ang da sa munisipyo, hindi na iya ka pulis gali ya? Ayan naka police man Action Rex pero kuha ng daan na bla daan. Okay. Oo, daan. So subod diri dan sa Negro subong halos ginapatukuran na gid sang standard na gid nga police station mo. Nga palariho kag uniform Action Rex. Pero ang kuan sina ang pagsulundan sina ang PNP magapatindog lang sang ila sini nga bag-o nga police station dapat may ara sang si General Miranda gitong nagkadto to. Oo, totoo siya Action Rex saling ka sekreto sang pagpadulong niya dibla. Oo, sekreto katama. So dapat may counterpart diri ang LGU sa lote nga ginatawag. In fact, ang ginapangayo sang PNP 600 square meter man lang. Pero suno kay Manggilimutan, himuon ta ni 1,000 para tikon parkingan nila no sistema sila na lang bahala dira. Sa tupad sining 1,000 square meter nga in Action Rex, may natalana man nga signing of donation man, deed of donation sa masunod nga mga inadlaw. Pinipara naman niya sa Bureau of Fire Protection o kon BFP. Sunod kay Manggilimutan, ipatuparo na lang niya dira kag ini nga mga proyekto tingin-tingwaan ini para nga madul-o nga mga serbisyo sang kapulisan BFP dira sa iya sini nga Banwa sa La Castillana Action Rex. Ari si Manggilimutan angot sila. Ito pa pintahan ni independent total repair. Okay. Tapos motorcycle, ang old na siya sa nandigat pa na kapag ang gawa nga bago, kaliitat ko na nan. Okay. Isa na pa turnover, wala pa na turnover. Tapos ang 1,000 square meters na lupi ko na sa standard na police station for sa municipality, which is na i-improve pa na nila for the construction of the building o ang fencing. Inang lote, Mayor, ginapanagiyahan din sa local government or may nag-donate man nga ibang nga persona? Actually, nagmahal kami sa Gonzaga sa 2 hectares sa mga term. Tapos, may isa kami yung donate nila. But then, it was already transferred na sa municipality of La Castillana. So, lagi siya sa municipality. Ang purpose of the lot of the 3 hectares is for the social activities under the same time. Institution na hindi na ito makater sa Banwa. Action Rex sa munang porosyon nga palayag ni Manggilimutan dira sa Banwa sang La Castillana. Ulayhon ko lang ni gamay kay sa nagligad to or kahapon tong adlaw or nagad ngadlaw
si Manggilimutan, isa lang sa mga alkalde diri sa Negros Occidental nga nagpakita sang support nga gusto gid man magpapili presidente ni Inday Sara Duterte sa 2022 nga elections. Isa siya sa mga gusto nga magsuporta diri sa Negros Occidental. So no siya nakita niya ang performance ni Sara Duterte dito sa ila, kag isa man ka babae, kumbaga power subong sa mga kabaynhan. So magpakita sa sang suporta kag nadadaom siya kung magdaogin man kag pinang majority ba sa mga mayor sa Negros Occidental ang nagasuporta. Pangabayon posible basi pa man mga bayon nga mabalik Action Rex ang Region 18 nga gindula diri sa aton sa sini nga mga tinion. Samtang ang ibang nga balita Action Rex okon sa Kapitolyo Provincial, nakabaton iya sang isa ka ambulance ang Provincial Disaster Management Provincial Disaster Risk Reduction Management Office halin ining ambulance donation man in Action Rexo sa Pitmaster Foundation. So gindawat ini kahapon ni Attorney Ray Brando Diaz ang Provincial Administrator Action Rex. Way pa nahibalaan ko din ini siya i-assign basi i-donate man ini sa mga banwa kun syudad. Pero most probably basi diri man ni gamiton sa pag-transport karon sa mga pasyente sa COVID-19 no. Kag ini pag-transport man sa mga AstraZeneca, mga bakuna Action nga inabot sa probinsya sang Negros Occidental. So para na balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action, Brian Morden nag-report una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat Ginaksyon Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Pila na lang ka minuto kag si Paalam magsambuan na batok sa Britanya nga boksidor mga kakson, no? Abot ko may mga gold patang ginalauman na sa Philippine delegations dito sa Tokyo, Japan, no? Amo nang luyag tahibaloon kay si Paalam ang go for gold na karon dugay-dugay, no? Daw mga 1 o'clock diribla sa Pilipinas mo ang sambuwa ni Paalam, no? Ato ni hibaloon mga kakson. Pero diri kita nay sa may TC. Kulang balang imo sining ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa Subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iba pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami gina Ayos, sige, daligi lang ha, sa kay Madam Bernadette Lacson, present na Madam, salamat gida, Madam Bernadette Lacson, ha? Shout out lang kay Marilo, sa kay Jenny, Robbie, Bern, happy birthday, Sim Abaw Jr. Ayos. Sa kay Luke Nicor, greet lang si Dralina, nga gahampang computer. Thank you, Gid. Ayos. Sa kay Mary Jane Saludares, kag Saludares family, dira sa Pontevedra, no? From Hong Kong. Dindo sa Riego, greet lang family ko sa Celine Homes, Barangay Estefania, Celine Homes, Barangay Estefania, my wife, Lordin, kag may apo, Kimi Sariego. Ayos. Sarah Jane Vigasa, good luck Carlo Paalam, go for gold. Gani man. Karon dugay-dugay sa Jani. Thank you, Gid, Sarah Jane Vigasa, no? And sa kay Rowena Castillo de la Cruz from Barangay 6, Purok Masagana. Salamat, Gidwi. Rowena Castillo de la Cruz, no? Purok Barangay 6 sa Purok Masagana, bla. Otay Benedicto, salamat, Gid, from Perry Benedicto sang Barangay San Jose Sipalay. Thank you so much, Otay Benedicto. Ana Senoro, may lang pagpamati. Victor Tugaf, good morning lang. Gamonitor dira sa, or good afternoon, gamonitor dira sa Morsia, no? Shout out lang sa Ricefield Cafe sa kay Ellen Marshall. Gapamati gini siya nga udto. Okay. Ricefield Cafe. Sa dinang Ricefield naman. Dira sa Banwa sa Morsia. Lamit na naguro ka kape, no? Salamat, gid, Sir Victor Tugafa. Ayos, sa kay Humalumina. Salamat, gid, Pilton Lipora from Pasay. Pabiolo Ortez. Nagbalik na tingog ninyo bag-ulang Action Rex. Okay. Salamat, gid, Pabiolo, And Alfredo Isiha, salamat, gid, from family Isiha and Gonzaga, Escamelia, Lagreo, no? Malabon, sa Santander, Isabela. Nagapamati. Ayun, salamat, gid, Alfredo Isiha. Jocelyn Song Comedia, gapang labako de Action Rex, pro gapamati FB Live, dason ga uwang pagid radyo. Hahaha. Tamyaw lang si Lindaro mo, gapamati gid ni siya. Salamat, kid, Jocelyn Song Comedia. Barrio Garay from DSB, salamat, gid. Niel Brian Baloes, salamat, gid.
Na-appreciate mo gida. Thank you gida. Ayos. Si Jose Herson Lapinighonyo dira sa Barangay Granada. Salamat gid Jose Herson Lapinighonyo. Sarah Jane. Okay. Nabasa ta ni Dino Alec kara naman siya sa Inigaran. Si Gian Resisio, si Rodora Syoko, no? Si Ronnie Mananghaya. Salamat gid sir. Annalyn de la Rosa, no? May lang pagpamati kay Roth Gulaler. May lang pagpamati, congrats na Blusco Arlene Permisa. Kay may doktor na siya. Congrats. Gid Toto Ram. Kay Roth Gulaler na nagalin ang panamyaw, no? Kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, gapamati dira sa Celine Homso, upod mga apo ko diri kag mga neighbor ko di. Stay safe. Ayo, salamat gid Madam Virginia San Antonio Alpenda. Jocelyn, salamat gid Jocelyn, no? Pleaser Herrera Pamilya, may lang pagpamati sa kay Pleaser Herrera Pamilya. Dira sa Bae City, watching live Negros Oriental ni mo. Sige, salamat gid Pamilya Herrera sa Manghanoy La Castellana. Good afternoon, no? Alin sa kay Pleaser Herrera Pamilya, no? Inday Plaza, MV Villarias, may lang pagpamati MV Villarias kag Pamilya Villarias sa La Carlota City. Ayos, Erwin Dicatoria Gonzales. Salamat gid sir. Erwin Dicatoria Gonzales. Rochelle Polinso Susana from Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid Rochelle Polinso Susana, no? Naisel Pabol. Salamat gid Naisel, no? And Jonah Basia Uraes, may lang pagpamati sa ilan ni ugangan niya kada kuno sa Isabela. From Jonah Basia Uraes. Why na? Munang tunglas. Diritas dalumom, lantaw to diyan na yun. Basi mayari, di blas dalum. Kay Jesse Rombines, may lang pagpamati, Jess. Kay Ginny Granada, may lang pagpamati. Kag dira sa La Castellana Public Market. Salamat gid Jenny Granada. Ayos. And Miles Verano, salamat gid Miles Verano. Thank you gid. Ayos. Sige. Why na? Ang iban sinay pagkarunan ko lang mga kaaksyon sa aton sila nga pagpanumbalik sa diligid lamang madugay. Stand by. CebuLandMasters.com today with HLU BLS number 033565 issued on September 5, 2019 and DHSUD WVRAAVI 2020-02013. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may gulong ka pa.
ng National Assembly ang Educational Act of 1940. Ang Educational Act of 1940 Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang Philippine Standard Time, las 12:53. This time check is
Kanaton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banak, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:55 na nga oras, 12:55 na mga kaaksyon, no? Sa kay GC Rombines, may lang nga pagpamati sa GC Rombines, no? Kay Neil Bryan Baluwis, kay Ma'am Imelda Himutia Lucasan Fortunado, dira sa Barangay Agisan. May lang nga pagpamati, Paring Alan Navales, so good morning lang, no? Pamati si Paring Alan Navales, kag sa kay Sir Rodinaldo sang GNC Taxi. Salamat gid sir, no? With the plate number or body number 965, no? Salamat gid halin sa kay Daymar ni Kirawa. Thank you gid sa kay Sir Rodinaldo sang GNC Taxi, ga monitor kag sa tanan nga mga taxi drivers. Good morning lang sa good morning, good afternoon lang sa inyo tanan-tanan, no? Kaduan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba, mapa Negros Occidental Provincial Police Office. Kita anay maki-update sa sining napilasan tubla sa enkwentro sa Binalbagan ining isa ka miyembro sang 94th IB kag isa pa ka sibilyan. Way naman kuno sang dapat nga kabalakan, luwas naman sa katalagman, plus ining aksidente man to, subo-subo man ang kung nag-motor kita, pag inanay lang kita, kay makalabot kita sa kalantuan ta, pero magkuripas tayo, magpinalumba ta, amuning dakogid nga problema. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Rex, luwas na sa katalagman ng ining miyembro sa Philippine Army kag isa ka sibilyan natapos na pilasan sa enkwentro mismo, no, sa tunga sang 94th Infantry Battalion. Batok naman sa rebeldeng New People's Army, las 5 sang hapon tinalikdan ni Huwebes dito sa sitio Binig Sian, Barangay Santol sa Banwasang Binalbagan. Now, sunod diri kay Army Colonel Leonardo Peña, ang 302nd Infantry Brigade Commander, nga naka-recover na aksyon na reksining si Private William Paul Tabafa, 25 anyos, actually taga Cacbon, Esperanza, Agusa del Sur ni siya, and miyembro sa Philippine Army kagkaroon ginabulong man sa isa ka hospital diri sa siyudad sa Bacolod. While ining si Henry Prial Acciona Rex, ang taga Binalbagan, ang confined man karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, kag padayon nga ginatatapman sang mga doktor, and at the same time ginabuligan sa diri kay Kenya, nga ginabuligan man sang gobyerno. Now, dugang pagida diri ni Peña Acciona Rex nga tugtog karon nagapadayon man ang manhunt operation sang mga katapos ang Philippine Army against diri sa rebeldeng Hubon sa New People's Army. Kag ining kwan Aksyon Rex, ining bangkay sang ginaligar NPA, nagapabilin sa gihapo, no, sa may isa ka punerarya o isa ka funeral parlor sa Barangay San Teodoro sa Banwasang Binalbagan. Actually, silo kay Peña Aksyon Rex,
may initial ID o kanya identification na kilala ni initially ang ini nga NPA pero wala pa nila so far ginhingadlan pagod ginahulat pa action rex to double check para gina-double check man sa mga Iway pa ni kapulisan. ma-claim gyapon ng patay ni sa binalbagan. Wala pa aksyon na Rex. Away pag na claim kay ginahulat pa nila sang mga kapulisan ang pamilya mismo no sang sining isa ka miyembro sang ginaligar miyembro sang new people sa army and dugang pagani diri ni Colonel Peña if in case kid man nga wala sang may mag-claim ti after the 3 or 4 days wala man sang sarang mahimo ang mga miyembro o kun local government unit sa banwa sang binalbagan nga kundi ipadubong na gid lamang ini aksyon na Rex. Ari aga pahayag ni Colonel Peña. Sa ngayon, kinukonfirm pa lang muna ng PNP kaya ayaw muna nilang ilabas. Subject for confirmation pa, pero meron na raw silang initial identification nata. So, pag na-validate na nila, na-confirm na, that's the time na i-reveal yung true name niya. Sa ngayon po, nandun pa rin po sa punerarya po ba? Ito itong NPA na po ito? Oo, dahil yung claimant daw ay wala pa. Yun ay isa makakapagpa-confirm sa atin kapag meron na nag-claim na kapamilya nila. Ay, ganun po ba? Sir, po yung latest medical bulletin po ng ating dalawa, lalo po yung isa po napilasan po, yung nasamaran po dun sa civilian po. Oo, sa ngayon, maayos naman ang kalagayan nila at tumutulong din ang ating gobyerno. Actually, yung Office of the President ay nag-extend na rin ng tulong. Nandun sila sa Corazon Lac Hospital sa May Bacolod. Maayos naman at ligtas na sila. Yun nga lang, kailangan talaga magpagaling. So, ano ang latest hunt operation against? Tuloy-tuloy ito, Alvin, at for as long as na nandyan yung suporta ng ating pumuriyo, tuloy-tuloy yung effort natin dahil ang maganda rito, yung sabi ko nga, mahirap maghanap ng dagom sa dagami, but kung marami ang magtutulungan para makita yung dagom, ay mas matatapos natin ng mabilis yung ating mission. At ito maganda sa nangyayari ngayon kasi mga civilian na mismo ang nagtuturo sa amin. Although hindi naman pwede nating i-reveal yung kanilang mga identities, pero sila na yung nakakatulong sa atin para masugpo na natin itong problema natin sa Ministerio Risk. Yes. Aksyon Rex ang pahayag diri ni Army Colonel Leonardo Peña. Gina-try naton kag gina-aksyon na Rex sa subong sa ako pag ang may Zoom conference si Police Lieutenant Colonel Pitate ang hepe sang sila CPP-NP kasi mangin available na sa dugay-dugay action sa pinaka-latest pagidiri no, sa natabong aksidente kagabi dara sa area sang ginhalaran sa syudad sang Silay. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba reporting live dira sa Negros Occidental Provincial Police Office. Subong sini nagsugod na actually ang round 1 sa tunga ni Paalam kag ni Yafai no nga taga Great Britain. Round 1 na ini mga kaaksyon no sa finals kag kung magdaog diri si Paalam mga kaaksyon ti gold ini siya pero kung mapierde ati pabilin sa silver no for gold na ningampang mo may lang nga pagpamati kay ni Misya Roques Liberty Biniten Obaldo salamat gid from East 4 Homes no East Homes 4 Mansilingan no Amado Laduwad Jr. sang Rufina, Senda Rufina, Barangay Alianza, Bago City. Kag Lorenzo Lorino, may lang pagpamati sa Concepcion, Talisay. No? Monitor sa sining mga inoras. Ayos, sige, daligid lang ha. Aksyon Eric Magbanwa, standby yanay. May lang monitor sa atong sining mga kaaksyon. Life extension na vitamin D3.
Sa BCPO, ini may kang tanan sa kapulisan, no? Maki-update ato anay sa Police Station Tubla. Ini may kang tanan sa sining pagkapatay sang isa kataga Silayning nga nasapuan kahapon sa reclamation area, Barangay 2, sining syudad sang Bacolod. Yaring kaundan sang report ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Akson Eric. Akson Eric. Oh, why man siya? Daligid lang kayo daway sa gasulod sa akon diyaw. Akson Eric. Oh, yes. Oh, yes. Din ka na? Oh, yes, yes. Ara ka na? Ariko. Hindi ko mabatian now. Sa internet sa gakwa. Wait, on air out? Oh, yes, yes. Sige. Proceed, Akson Eric. Ito ka delay. O ka delay tayo eh. Okay. Okay, larga. Larga si Kaka dyan. Gani Akson Rex, delay kita eh. Gani man. Sige lang Okay lang na siya. Sa cellphone lang ko, Akson Rex. Sa cellphone na lang sa kuno, Akson Oliver. Sige, daligi lang kay madayal kami da. Pasensya gid sa mga kakson ta ha. Round 2 na kita sa tunga sang Pilipinas kag sa Britain, no? Round 2 na kita. Grabe wasusanay nila nga duha ho. Kay paalam kag sining kontra nga taga Great Britain, no? May baloan ta ni karon ang resulta sa mga kakson ta dira nga naga monitor kay Inday Jinky Mirais Jinky Dagia Montelibano Mirais dira sa La Carlota may lang pagpamati Inday Jinky kag kay Mary Grace Eugenio Fermin Sala Castellana. Salamat kita sa pag-monitor sa sining udto. Akson Eric. Akson Eric. Ay, wala man siya. Sige, Akson Eric. Nawala siya. Daligi lang kay huya-huya ang signal ta. Akson Rex, hindi na ko oray magdulog. Since mo kita medyo signal ta hina-hina. Akson Rex, no, iulay ko na lang report na ni pag-prisining bangkay nga nasapuan na kahapon sang kagahon dira sa may bakanting lote sang Palangka Street. Sakop ini sang Barangay 2 reclamation area, no? Na ang biktima diri Akson Rex mo ini si Ralph Sospeñe, 24 anyos, taga Barangay Mambulak, Silay City. Sa background siya nga nakuha ni Police Captain Paul Vincent Pindon, ang hepe sa Station Number 2 Akson Rex, nga ang ini si Ralph Sospeñe ang nagsungka sa Uplan Tukang sa Silay PNP way back 2018. Kag nadakpan man ini siya sa kaso man nga illegal drugs 2018 man, pero nakagawa ini siya sa prisuhan sa tuong Agosto 2020 matapos na naka-avail sang pre-bargaining agreement Akson Rex. Now, ang ining pagkasapos ang bangkay, kag-identity ni Ralph Sospeñe, ginipatigayo ni kahapon sa iya mismong Iloy, na sa diyan ang Iloy mismo mo na-confirmar nga bata, yung man ini, si Ralph Sospeñe, nga taga-barangay Mambulak, Silay City. Sa background nga nakuha ni Police Captain na Pindon Akson Rex, hindi pa sa makata konklusyon kung bala ang motibo sa pagpatay sa sining biktima may angot ini sa drugs kiti daw wala pagigman sila sa mabakod ebidensya nga magtudlo nga amo giban ni consider gati may mga background sa ini siya sa kaso nga illegal drugs Akson Rex. Kung amo halin sa Silay sa Silay gin Akson Rex nga maasikaso na ang bangkay ni Ralph Sospeñe o galing sila mag-istorya sa Iloy kay hibaluon nila pagi sa Iloy kung pala before na tiruan ini kapos sa kagahon gintiro ini si Sospeñe Akson Rex kung wala may mga pamahok sa kabuhiya or basi may mga kontra ini ang biktima. That's why nga tagaan nga naligwa ni Pindon nga may asikaso na sa Iloy ang bangkay ni kay natalana ini nga pag-autopsyon sining hapon Akson Rex. Makaatlag lang sang another interview si Captain Pindon sa development sila sa kaso
once nga ba istorya nila ang iloy sa nga biktima nga base pa malaman mabuhat kag makatagman sa nga duga nga lead sa investigasyon sa aton sini nga mga otoridad. Yari ang palayag sa hepe sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radio. Insufficient pang information na kuha natin. Hindi naman pwedeng i-butang ka lang or ipaanggit or ipa-relate ka lang sa drug kay tungod kagi sa dakot sa drug, no? Kagi sa praso sa drug. May imposibilidad kung makapag-statement ng pamilya na week before may ara sa gali na kaalitan na tao kag basihan mo na ang rason na patay siya. So damo ang gulo ginalantaw ang administrasyon, hindi lang kita involved sa buong kay insufficient pa ang mga information kag evidences na gather naton. We are doing our part nga makasiga ng sa pamilya sa pagpalua kag pag-interrogar sa pamilya po nga sa inadlaw bago ang insidente nga ni ano kung diin ang aton biktima. Ang ma-flag tugit nga pagsalig sa pamilya kag sa pumuluyo diri sa Bacolod City, hindi lang sa natakupan sa police station po. Ang kapulisan natin diri sa Bacolod nagpadayon sa pag-aid sa pagsulbar sa mga krimen nga patabo diri sa palibot ng Bacolod City. Wala kami gauntat sang amon nga pag-gihog kag pag-ubra sang maayo para mabuligan lang ang komunidad naton, para maging matawhay kag maging maayo ang pagpangabuhi diri sa Bacolod City. Tagaan lang kami sa kaigilan sa oras sa pagproseso sa mga ebidensya kag pagkuha sa impormasyon na tungkol sa krimen ngayon. Action si Police sa Captain Paul Bensilpedon ang hepe sa Police Station number 2. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magpal, report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. We have 56 seconds ang nabilin sa hampang sining Pilipinas kag kay paalam kag sang Great Britain nga boksidor mga kaaksyon, no? Grabe, no? Kung lang taon mo maisugid si paalam pero ilang taon tani kung nanong mangin score sini mga kaaksyon sang boksidor from Philippines kag sang Great Britain mga kaaksyon, no? Aksyon do Radyo Philippine Standard Time launa 12 na nga tunoras sa Aksyon Rodrigo Tips Tanbayanay sa balita gikan dira sa siyudad sang Cadiz, no? Okay, diri kita nayho sa makabulig sa constipation. Kay ining constipation mga kaaksyon amo ni siyang isa sa mga problema gid kita kay amo ni siyang mother of all diseases mo, amo ni siya tanan ang ginahalinan
kuha naman kita sang pangaduha nga pwesto sa patag sang boxing. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapakadis kita, ini may kang tanan sa nagabisiklita, balaho pilason matapos na bungguan o mabungguan sini ang isa ka may diferensya sa panguna-una nga hinali lang nagtabok sa dalan niya ho. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Action Rex pilason ng isa ka cycler so kung nagabisikleta ng isa ka babaye matapos nga iya sini nabungguan ang isa man ka babaye nga may ara diferensya sa panguna-una nga nagatabok sa dalan nga daw matabok man daw hindi man o kung nagalang-alang bangod sini wala siya sang choice kundi nga sang nagagi siya sa likod ang mga pagbalik sini nga babaye may diferensya sa panguna-una gani nga diragi sila nakita na silang kadalan natumba ang biktima kag pagkatapos ang igo ang iya sini nga nawong sa simentado nga dalan kada kangkon siya sa nga pilak sa iya sini na tuo nga kilay. Ginresponderan ini sa mga katapos ang rescue team sinigid lamang nga aga mga alas 7 natabo ang insidente sa may dalan Villena, Barangay Sontri, Ciudad San Cadiz kag ini siya ang gindala gilayon sa bahin San Cadiz City Emergency Clinic. Wala sang malubha man nga igo kabalda siya pero ginag-recommend gati ini siya kinanglan nga magpa-x-ray bangod man sa iya sining kamot nga napintalan posible sa iya sining lawas sa rescue. Ang pangalan lamang nga nakuha amo si Miss Baviera kag bata ini sa isa ka pastor. Ang inibita naman nga may diferensya sa panguna-una nga babaye wala man ma-locate na gilayon sa makatapos ang rescue tungod sa una pa lamang gipakungko man adto sa may higad sang dalan sa may bangko sa isa ka bakery pero nadula man ang amo nga babaye nga nabungguan. So ini karon ang kaso ginatutukan o gin-record man sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz pero gin-check nato dito wala pa gid sang full name nga pangalan ang amo nga biktima nga nangin outpatient man pagkatapos sang ini nga insidente. Panugyan na lamang sa traffic section sunod sa kay Police Staff Sergeant Mark Caronilla nga ining mga naga-bisikleta dapat mag-agigid sa pinakahigad nga lane sa nga dalan agod nga ina nga linya para gid man sila agod nga hindi kangkon sa kung anuman nga mga ituga pa nga mga aksidente. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid Aksyon Roger Goti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz, mga kaaksyon. Sige, daligid lang mga kaaksyon, mahatag tanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas ka balanse Patuod ng mensahe Wala
Radyo. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM
ang harana sa DYEZ Action Radyo Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub sumong. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pangalagad, mga kaaksyon, standby na sa This Is My Life, sunod na sa Diligid Lamang Madugay, upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Happy weekend sa inyo tanan-tanan, no? Diri sa Aksyon BBB. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan,
Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.